Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Bacolod City wala na nag-require sa negative RT-PCR test result sa mga biyahero nga gikan sa Region 6 kag Negros Oriental. Pulis Bacolod nasakwan patay sa banwa sang Hinigaran. Sa mga balita national, pondo para sa special risk allowance sa mga healthcare workers ginrelease na sang DBM. Pag-imprenta sa mga balota para sa local kag overseas absentee voting natapos na sang COMELEC National Head Office. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon! Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita, Enero 23, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Pasado alas 3 ang takna sining hapon, nagpagwas ang weather forecast ang Negros Occidental Command Center. Sa pinakauling ang forecast, ang low pressure area o na LPA ang nasiplatan kinalabanta 625 kilometro na sidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ang Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag sulad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sang makanay tuptob mga galumon nga kalangitan nga may lap nga pagulan bangod sang localized thunderstorm. Light to moderate winds naman ang mapatsagaan sa nasidlangan paduro nakaminha na sidlangan sang Negros Island kag ang baybayon mangin makanay tuptob madalag ko ang balod nga ginabanta miha sang wave height nga 0.6 ka tubtob 2.5 meters. Ang adlaw ginalauman magabutlak buwas sa aga tak na alas 6:12 sang aga. Kag magatumod alas 5:48 ang takna sa hapon. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:49 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Hindi na requirement para sa interzonal kag intrazonal travels padulong sa syudad sang Bacolod ang negative RT-PCR test result. Base sa Executive Order No. 3 Series of 2022 nga permado ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia, gingkakasasani ang RT-PCR test result bilang requirement. Apang gipasiguro nga magapabilin ang istrikto nga border control agud man mapasiguro nga hindi maglapta ang COVID-19 kag iban pa nga variants. Sa Section 1 sang Mando ni Lunadia, ang ining nga pulisa ang para lamang sa interzonal kag interzonal travels sa mga biyahero nga gikan sa Region 6 kag Negros Oriental. Bangod man sini ang online backtrack registration, valid personal ID, pag-agi sa symptom screening sa puerto sa pag-abot sa syudad, pag-comply sa mga minimum health public standards o health standards, kag vaccination card para sa mga fully vaccinated na lang ang mga requirements sa mga biyahero. Apang ang wala naman na bakunahan o kung nakabaton lamang sa first dose sa 2-dose vaccine series kontra COVID-19 ang dapat magpakita sa ilang port of origin kag destination sa negative results sang rapid antigen test.
Mahanugutan naman yung makasulod sa syudad sang Bacolod ang tanan nga government officials ug public sector personnel nga on official business. Apat kinahanglanon nga mag-comply sa mga travel requirements. Base sa Executive Order No. 3 Series of 2022 nga permado ni Bacolod City Mayor Evely Bing Nunadia, ginpaya ang bisan diin nga lugar na galin o kung anuman ang alert status sa point of origin sang isa ka opisyal sang gobyerno. Tuptop ini nga yara sa opisyal nga biyahe ang panugutan nga makasulod sa syudad. Kinahanglan lamang nga magpakita sang valid ID nga gin-issue sang iya natungdan nga ahensya sang gobyerno, vaccination card sa mga fully vaccinated, original o certified true copy sang travel order, mag-agi sa symptom screening sa airport o seaport sa pag-abot sa syudad, kag magsunod sa mga minimum public health standards. Apang ang wala naman na bakunahan o kung nakabaton lamang sa first dose sa 2-dose vaccine series kontra COVID-19, ang dapat magpakita sa ila port of origin kag destination sa negative results ang rapid antigen test. Nagapati naman si Bacolod Emergency Operations Center o kung EOC Deputy for Medical kag volunteer Dr. Chris Sorongon nga sa masunod nga binulan igadeklara na lamang ang locally endemic disease ang COVID-19. Sa programa nga Istorya Espesyal, ginpahayag ni Sorongon nga kinahanglan na nga matun-an sang taho nga mabuhi nga may COVID-19 sa palibot. Sunod pa kay Sorongon ng Omicron ang posible mangin katapusan na nga variant sang COVID nga may mabaskog nga epekto sa isa ka taho. Sunod pa kay Sorongon sa tanan nga nagabatsag sang ini sang hindi maayo ang kondisyon na mahimo nga magpadulong bangod nagatanyag man o magpadulong sa Bro Center bangod nagatanyag man sila sang libre nga check-up kag amuman ang swab test kung kinahanglanon. Naibaluan sa karon padayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19 sa diin ginapatian nga epekto na ini sang Omicron variant. Ginpahayag naman ni Dr. Chris Sorongon ng Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC nga gin-refer na sang EOC sa City Legal Office ang paghimo sang legal nga aksyon batok sa botika nga nagabaligya sang peke nga biogesic. Ginatuman ni Sorongon ang reklamo nga ginpadala sa isa ka persona nga nakabakal sang ginaliga nga peke nga biogesic sa isa ka botika sa sulod sang limited market. Ginklaro ni Sorongon nga wala pa sang kakulang sang supply sang paracetamol pero ang taho ang nagapangita sa specific brand sang bulong. Nagpanugyan si Sorongon sa publiko nga magmakal sang bulong sa mga reputable nga drugstores kag butika lakip man ang paglantaw sang expiration date sini. Sunod pa kay Sorongon nga padayon man ang intensified monitoring sa Bacolod EOC sa peke nga mga bulong lakip man ang peke nga mga vaccination card. Ginakonsiderar sa Bacolod Emergency Operations Center nga sayluhon ang mga mega vaccination center sa syudad sa gymnasium nga may high ceiling kag open air kaangay sa mga pribado nga buluthuan. Ini kasunod nga temporaryo nga nag-untat ang vaccination sa SM City kag Ayala Malls kasunod nga nagpositibo ang pinaka mga frontliner nga yara sa vaccination program. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod EOC, para siya personal nga opinyon kinahanglan nga sayluhon ang vaccination program sa open spaces bangod nga ang mall ang enclosed space nga posible mangin spreader venue. Dugang pa ni Sorongon luyag man sang EOC nga masiguro ang safety sa mga vaccinees kag vaccinators kontra COVID-19. Ginalantaw ni Sorongon nga ang pagpositibo sang pila ka mga vaccinators sa mall ang bangod nagabakuna sa nakalain-lain nga individual kag posible iban sa ila ang asymptomatic kag apektado na sang COVID-19. I would be recommending na ialin ang mga vaccination sa mga gymnasium like sa Wabi, sa Paitong, sa STI West Negros, kagang sa mall Isarana, kahit tuhod ang mall enclosed space kaga pwede siya maging major spreader na venue. Nabatian si Dr. Chris Sorongon. Sa iban pa nga balita lokal, nagdangat na sa 21 ka mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Base sa memorandum order nga ginpapanaog ni Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer, nagsaka ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa mga empleyado sang Kapitolyo. May tag-apat ka mga nagpositibo nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa Provincial Planning and Development Office kag Provincial Legal Office. May tagduwa naman ka mga kaso sang COVID-19 ang gikan sa
Provincial Treasurer's Office kag Provincial Health Office. May tag-isa naman ka kaso sa COVID-19 sa Governor's Office, General Services Office, Office of the Provincial Agriculturist, Provincial Information Office, Negros Occidental Language and IT Center, Provincial Human Resource Management Office, Provincial Engineering Office, Provincial Administrator's Office, kag Sangguniang Panlalawigan. Samtang nagpapanaog sang Memorandum Order sa Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer para sa pagpatuman sang limitado nga operation sa Provincial Capital sumugod Enero 24, 2022 tubtob Enero 28, 2022. Base sa mando nga ginpapanaog ni Ferrer na petsahan Enero 23, ginapahayag nga tinutuyo sang mando nga mapunggan ang paglaton sang COVID-19 sa mga empleyado sang probinsya. Sa datos sang Provincial Health Office, padayon man nga nagsaka ang kadamuon sa mga personnel sa Kapitolyo nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang paginmanduan man ni Ferrer ang tanan nga mga talatapan sa Kapitolyo nga ipabilin ang skeleton workforce. Ginmando man ang pagpatigayon sa disinfection sa tanan nga mga opisina sa idalom sa Kapitolyo Probinsyal. Ginpayag naman ni Ferrer nga magapabilin nga fully operational ang mga ospital kag opisina nga nagahatag sang health services kag disaster response. Temporaryo naman nga sirado ang Hinigaran Medical Clinic, Clinical Laboratory sumugod Enero 22, 2022 sa public advisory. Ginpayag sang Hinigaran Medical Clinic nga magapaidalom sa quarantine kag isolation ang ilang mga personnel matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa sa ilang personnel. Magapadigayin man sa disinfection sa mga klinika. Nagahinyo naman ang tagdumalahan sang Hinigaran Medical Clinic sa ilang mga kliyente sang paghangop. Sa mga police report, nasapuan nga patay ang isa ka pulis sa Banga Akas, Barangay Pilar, sa Banwas sang Hinigaran kainas ang aga Enero 23. Ang biktima ginkilala kay Police Corporal Nestor Madelo na destino bilang police investigator sa Bacolod City Police Station No. 5 sa Barangay Granada, syudad sang Bacolod. Pasado alas 8 sang aga sa nakita si Madelo sang isa ka barangay tanod sa Barangay Pilar nga naghamyangon sa kilid sang dalan sa Hacienda Monte Blanco. Ginablabanta 20 metros ang kalayon gikan sa National Highway. Suno kay Filimon Pacaunces, nakita na lamang niya si Madelo nga naghamyangon kag may pilas sa guya kag lawas. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan agud may baluan ang motibo sa pagpatay kag amo man ang pagkilala sa mga suspetsado sa krimen. Nagwa naman sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan sa Banwas sang Hinigaran nga aksidente sa dalanon ang gintunaan sang kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Suno kay Hinigaran PNP Chief of Police Police Captain Ryan Villasario, kaupo ni Madelo kagabi Enero 22 si Constancio Canoy Jr. Legal ang edad, isa ka barangay tanod sang Barangay Granada kag miyembro sang Community Information Service Support Group o kung CISSG. Ang CISSG isa naman kang force multiplier nga nagabulig sa kapulisan. Dugang pa ni Villasario, ginsaysay ni Canoy nagikan sa Barangay Granada. Nagsakay sila sa Isuzu o Suzuki Carry kag nagpadulong sa Bantayan Park sa syudad sang Bago kag nag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Aligasyon pa ni Canoy, papauli na kuntani sila sang na-aksidente sa ginamaneho nga salakyan sa syudad sang Bago. Si Canoy man na nagamaneho sang Carry na-recover sa lugar kung saan inasapuan patay si Madelo ang kahita, bayo kag duha ka magazine sang 9mm caliber pistol apang wala na ang armas. Ginaibalo pa sa kapulisan kung paano nakalambot sa Banwas sang Hinigaran si Madelo kag iban pa nga motibo sa likod sang krimen. Sa karon si Canoy ang nahunong sa custodial facility sang Hinigaran Police Station para sa dugang investigasyon samtang ginhanda ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Reported na accident ang naton. So amo nagi-find out namon if true ang allegation sina, which is ang iyan ni upod ginakabig namon nga suspect ara sa subong sa aton station. So gindete namon and then for investigation purposes. Nabatian si Police Captain Ryan Villasario sa Hinigaran Municipal Police Station.
Magapakig-angot sa Baguio City PNP si Police Captain Ryan Villasario agad usay saon ang alegasyon ni Constancio Canoy Jr. nga may nagluntad nga aksidente kagabi Enero 22 sa syudad sang Bago. Dugang pa ni Villasario sa revelasyon ni Canoy, aksidente sini nabungguan ang buli isang truck na puno sang tubo. Rason nga napilasan ang guya kag lawas si Police Corporal Nestor Madelo. Suno pa sa hepe ginaligan ni Canoy nga sa among aksidente napatay si Madelo. Ginakwestiyon man sa mga otoridad ang tika ni Canoy kag motibo sa pagdala sang lawas ni Medelo sa banwa sang Hinigran kag indi sa pinakamalapit nga ospital. Sini nga hapon na recover ang Suzuki Carry nga ginsakyan o kung ginaligan ginsakyan ni Canoy kag ni Medelo diri sa area sang Hacienda Carmen, Barangay Granada, syudad sang Bacolod. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time na size 1 sa mga balita nasyonal. Pondo para sa Special Risk Allowance sa mga healthcare workers, ginrelease na sang DBM. Pag-imprenta sang balota para sa local kag overseas absentee voting natapos na. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit, champion blue, long bar. Sulit matakas ang mansa sa damang labada. 1850 SRP lang. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami pinagaman nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang Yung Balita Sunday Edition sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:12 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Nagpagwa na ang Department of Budget and Management o DBM sa dugang nga pondo nga naglambot sa 1.185 bilyones pesos para sa Special Risk Allowance o SRA sa health workers. Ini kasunod sa pag-aproba ni Presidente Rodrigo Duterte sa naglambot sa 63,812 ka-public and private healthcare workers nga direkta nga nag-aatubang sa mga pasyente nga ginigo sa COVID-19 ang makabaton sa nasambit nga benepisyo. Sa kabilugan, naglambot na sa 11.856 bilyones pesos ang nagapagwa na mga pondo sa ahensya para sa 562,928 ka mga healthcare workers nga dapat makakuha sa SRA nga hindi magsobra sa 5,000 ka pesos kada bulan umpisa Disyembre 20 tuig 2020 tubtob Hunyo 30 tuig 2021. Ginapakamalaot sang grupo sa mga healthcare workers ang polisa sa Department of Health o DOH sa pagtumod sang risk level sang isa ka healthcare workers sa tion sang COVID-19 pandemic. Sa statement sang Alliance of Healthcare Workers o AHW, ginaragway sang grupo nga discriminating ang polisa sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpahanugot sa pagpatuman sa Department of Health Administrative Order No. 2022-0001 o kunang Guidelines for COVID-19 Risk Exposure Classification of Healthcare Workers. Sa among mando, gina-classify ang mga nagatrabaho sa isa ka pasilidad base sa ila trabaho kag performance agud basihan sang benepisyo nga ihatag. Sunod sa AHW, dapat patas ang risk benefits nga ihatag sa tanan nga healthcare workers bangod tanan ang nagarisgo sang kabuhi sa ilabina sa ginapangatubang sa karon nga pandemya. Nagdubo sa 1.20 ang reproduction rate ng COVID-19 sa Metro Manila sumugod Enero 19. Suno kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, nagdubo ang reproduction rate sa kapig 42% nga nagkapatimaan sa mat-amat kapag hinay sa transmission sa COVID-19 nga balatian. Samtang ang average daily attack rate naman sa National Capital Region o NCR ang nagdubo man sa 72 apang ini ang nagapabilin sa gihapon sa very high level. Sa karon ang Metro Manila ang yara sa gihapon sa very high risk nga classification.
Ginpayag sang palasyo sang Malacañang nga nagapakita sang kooperasyon ang tanan ang bago nga nagwa nga resulta sang social weather station ng SWS. Nagwa sa survey nga 8% na lamang ang hindi luyag magpabakuna batok sa COVID-19. Mas manubo ini sa katapusan nga datos nga na-record sa tuig 2021. So kay Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, patimaan ini nga madinalago na pagbuligay sang tanan. Ginmensionar man diri ang importansya sang bulig kag kooperasyon sa publiko sa pagkumbenser sa mga hindi pa bakunado nga magbaton na sang COVID-19 vaccine. Sa dasos sang National COVID-19 Vaccination Program, tubtob Enero 20, mas sobra 56.8 milyones ka individual ang makabig nga fully vaccinated, samtang 65 milyones naman ang nakabato na sang unang nga dose sang COVID-19 vaccine. Yara sa kabilugan nga 122 milyones o kung 122,321 ka mga vaccine doses naman ang nahatag sa bukos nga pungsod. Kalakip ang 5.87 milyones nga booster doses sang COVID-19. Aminado ang National Task Force Against COVID-19 nga naghinay ang vaccination efforts ng gobyerno nasyonal. Suno kay Vaccine SOR Carlito Galvez Jr. ang paglaslas ni Bagyong Odette. Nagligad nga Desyembre 2021 kag ang nagahilapit nga piniliay ang nagapanguna nga rason sa paghinay sa programa sang gobyerno nga pagbakuna sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Galvez mangod sang bagyo na pilitan ang pila ka mga local government units nga temporary untaton ang vaccination rollout agud i-prioridad ang pagbulig sa biktima sang bagyo. Samtang aminado naman si Galvez nga nagsaylo ang atensyon sa pila ka mga opisyales sa ila preparasyon sa maabot nga piniliay. Bangod man sini ginahinyo ni Galvez sa mga opisyales nga magpapili sa maabot nga piniliay nga tutukan ang vaccination program sang gobyerno antes pa man ang eleksyon. Naglambot sa 300 ka overseas Filipinos ang nag-abot sa pungsod kada adlaw ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Bureau of Quarantine Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga ang nasiling nga kadamuon ang napulo tubtob 14% sa 3,000 ka biyahero nga nag-abot sa Pilipinas sa kada adlaw. Ginaklaro man sa BOQ nga nagabaton sila sang positive results sang RT-PCR test. Dugang pa ni Salvador nga wala nila ginalauman ang sobra nga pagtaas sa mga nagpositibo umpisa Desyembre tubtob ikaduha nga semana sang Enero. Nag-umpisa naman ang nga magbukas ang BOQ sang mas madamo nga isolation facilities para sa mga nagapositibo sa pag-abot nila sa pungsod Pilipinas. Nanawagan naman ang grupo sang mga mananagat sa gobyerno nga magpapanaog sang price control sa marota sa tunga sang pagsarurot sang presyo sining sa merkado. Suno kay Pamalakay National Chairperson Fernando Hicap, hindi na maayo ang sakaron nga presyo sang ginakabig poor man's fish sa balor nga 250 kada kilo. Bangod sa ehemplo sang 60 to 80 pesos lamang ang farm gate price ni sa Palawan. Kontra ang pamalakaya sa pag-import sa Department of Agriculture sang 60 metric tons o 60,000 ka metric tons sang mackerel kag marot para masolusyonan ang ginapaabot nga kakulangan sang supply bangod sa epekto sang Bagyo Odette kag tuigan nga fishing ban. Para kay Hicap, pierde sa gihapon ang mga lokal nga mga mananagat ang mananagat ang importasyon sa baylo dapat makahimo na lang sang price ceiling ang mangin balanse sa mga local producers, retailer kag mga bumalakal. Magasugod na ang pag-imprenta sa mga balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM sa buong adlaw Enero 23. Sunod kay Commission on Elections o Comelec spokesperson James Jimenez, ang automated election system ballot printing para sa May 9 elections ang magasugod sa pag-imprenta sa balota para sa Lanao del Sur. Samtang ginkopirma naman ni Jimenez nga natapos na pag-imprenta sa mga balota para sa manual local absentee voting kag overseas absentee voting. Ginaklaro naman Jimenez nga wala sang pre-printed nga ngalan sang kandidato sa mga manual ballots para sa kapin 60,000 ka local absentee voting. Ang local absentee voting ballots ang ginalokar para sa mga opisyalis ng gobyerno, police, militar, kag katapos ng media nga nakarehistro bilang local absentee voters. Nagdangat naman sa 79,000 ka mga manual ballots ang ginpreparar para sa overseas voters.
Sa iban pa nga balita national, gina-question o kung nagpatag ang kampo ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung wala ini nagtambong sa isa ka presidential interview sa isa ka TV network. Sunod kay Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni Marcos, nagabati sila nga magatiyog lamang sa mga negatibo nga topiko ang mga pamangkot sa multi-awarded winning veteran journalist nga si Jessica Soho kay Marcos. Sunod diri dapat tutukan sa diskusyon sa naman nga forum kung paano resolbahon sang aspiring presidents ang mga problema sa pungsod, ilabi na ang pagbangon sa COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Rodriguez, importante nga mapakita sa presidential candidates ang ilang mga plano kag programa para sa pungsod. Gina-question kag ginapakamalaot sang bayan muna party list ay hindi pagtambong ni presidential aspirant kag bata sang diktador nga si Bongbong Marcos sa isa ka organized presidential interview. Suno kay bayan muna party list representative Ferdinand Gaite, paano pa magsalig ang publiko nga pangapinan kag ipakibato ni Marcos ang publiko kung hindi siya makasarang sa pagatubang, pagdepensa kag pagpatag sang iya kaugalingon sa katapos ng media. Para kay Gaite, madamos ang dapat nga ipatag si Marcos ilabi na sa kahilabtanan sini sa martial law nga ginpatuman sang iya amay. Madumduman sa isa ka TV show, ginimbitahan ang top 5 presidential aspirants apang Sunday Vice President Leni Robredo, Senador Ping Lacson, Senador Manny Pacquiao kag Mayor Isko Moreno lamang ang nagtambong kag nagpamaligbad nga magpakigbahin si Marcos. Sa pinakauli nga balita national, naka-record sang 29,828 kabagong nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Kanagdala sa kabilugan nga 3,417,216. Nagdangat naman sa 36,763 ang na-report nga nag-ayo sa COVID-19 kag ang total recoveries ang nagdangat na may 67 naman ka mga persona nga na-report nga nabatay bangod sa COVID-19 kaya death toll ang nagsaka na sa 53,472. Sa karon 273,580 ang aktibo kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Sunday edition sa aksyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22. Maayong gabi lang kay Sir Ray Baryoga, Trexie Ibosio, kag Rochelle Folhincio Sosana. Kag inyo nabatian ang pangunang mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Enero 23, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat, akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Nga nagasiling sa tatanan nga mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo.